Sa number 2, may 1 bilyon ka pesos nga pondo ang kinahanglan para sa gina-propose nga permanent evacuation site para sa Canlaon City kag sa Banwa sa Lacasillana. Sunod kay Regional Task Force Canlaon Head Raul Fernandez, ang Canlaon City mayara sang proposal para sa permanent evacuation site para sa 35,000 nila ka mga pumuluyo nga apektado sang bulkan Canlaon. Sunod kay Fernandez, ang proposal nagasiling nga magagamit ini sang container vans kag iga pahamtang sa barangay Binalbagan sa mga syudad nga may 15 kilometers nga may kalayuon gikan sa summit sang bulkan. Ining mag-accommodate sa mga apektado nga pumuluyo sa kada may pagsaka sa alert level sang bulkan. Ang proposed permanent evacuation site ang multi-purpose man nga sarang magamit bilang venue sa mga dalag kung pagtililipon kaangay sang jamboree suno kay Fernandez. Kuntigan nga maaprubahan ini sang National Task Force para sa Canlaon nga gintukod sang presidente ang mga plano ang ipatuman man sa Banwa sa Lacasillana. Suno kay Fernandez, hindi maglayo ang kadamuon sa pumuluyo nga apektado sa Lacasillana kag Canlaon City. O galing, wala pa sang lugar nga na-identify ang Lacasillana para sa permanent evacuation site sini. Bangod ang damla ginduso nga site sa barangay Manghanoy, ang hindi pwede kay sakop pa ini sang danger zone. Suno kay Fernandez, dapat nga tigayon makasecure sang site ang Banwa nga may certification gikan sa PHIVOLCS kag sa Mines and Geosciences Bureau na nagapasiguro nga safe kag aprobado ang mga site. May 84 naman tanan ka mga pamilya nga yara sa 4-kilometer permanent danger zone sakop sang Canlaon City kag Lacasillana ang pangitaan sang permanent relocation site. Ang National Task Force na ang magapangita sang pondo para diri. I'm talking about yung permanent evacuation site. No, ang kanya nga is 500 million. No, yung parang mga container vans siya, yung smart city. So gagawa siya ng parang community, no, ng mga ng housing units made up of container van, yung 40-footer, 2 patong siya. So ang initial na na estimate niya is aabot siya ng 500 million. So, yun na lang yung yun na lang sana gagamitin namin na model for Lacasillana. Kasi halos pares naman sila ng number of affected families.